Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports. Second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports. Second portion. Mupod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes sa 24 na bulan sang Mayo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton arangkadahon karon nga adlaw. Ini nga mga balita idulong sa aton sang yan. Karon nga semana talakayon ining impeachment complaint bala batok kay Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen. Balo ka nga ang gintandog kuning nga isyu. Kay pila na ka mga Chief Justice ang nakakas. Ano ang rason? Bangod ang akusasyon na paslawan sa pag-file sa ila Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth sa aton gobyerno. Si Renato Corona na nakakas man to bangod sini sang iya kapaslawan sa pag-file sang iya salin. Karon si Leonin inarangkaman. Hindi lang gani napaslawan sa pag-file sang iya asset, liabilities, and net worth, kundi gina-atrasar pa kuno ang mga resolusyon sang kaso upod na sa isa ka pending dira sa Kamara de Representantes ining Electoral Tribunal nga siya ang chairman. Ako ya hindi niya salin ang kabangdanan. Medyo madalom-dalom ini. May apid na ini nga personal kag politika. Kung sa bagay si Leonin, ini mga akusasyon kinabati na ni, niya wala na kamatuuran. Galing ang matuod nga rason sini, bangod siyang nagapungko dira as Presidential Election Tribunal si Leonin ang chairman kag anong natabo nga ginbasura niya ang election protest
bato kay Vice Presidente Leni Robredo nga ginpasaka ni anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos. Amo niya ang nakita ko nga dako nga kabangdanan kun nga inarangka siya, kun nga inakusar siya. Deporte man ang akusasyon, may tani kung daw uluhusto bala, nga klase sang akusasyon daw okay man ko di. Galing kung mag-ambo sini nga plastada, nga may apid ini, nga daw hindi amo bala, daw mamalisyahan mo, bangod, inarangkada siya. Sang mga abogado, labi na gid ang iban, ang nag-file sini, abogado, kag mga ara sumalakdag ni anay Senador Bongbong Marcos. Amoy na ang nakita ko nga anggulo. So medyo halong-halong gawa dire, silyunin kay pila na ka mga Chief Justice ganing gikakas, bangod sining wala pag-file sang salin. Ang iyaya, inakusar na siya, nga wala mag-file sang salin sang una, kag nadugangan pa ang iya sinipagbasura sa kaso protesta ni Bongbong Marcos sa iya kaso batok kay Leni Robredo nga nagprotesta siya nga di siya magpate nga napierde siya sa eleksyon sa tong nagligad nga eleksyones. Ang nakita ko amuning pinakadako nga rason kung nga inarangkada si Associate Justice Marvic Leonen. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdarat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman. Kampiyon gid. Wala tupong. Una gin report ang mga pismas nga ginapamilak ginatipon, kuro ginalaban bla gay balik sa merkado. Una nga isyu, ining pismas makabulig dako. Pero bangod sang batasan sang Pinoy nangin problema siya nga nagalapta na sa mga dalanon, nagalapta na bisan diin lang makita mo may pismas nagalapta. Amo naman ning halinan, purti man tila na siya, masulod sa mga alagyan sa tubig, tabunan yung alagyan sa tubig, reklamo naman kita, baha ang malain gid amo ini. Kay base kon, inang ginapila ko din na usar na, base mapudyot sang kabataan bla, kag ilusulusok-sok man, nga imbes madula na mahaganagan, ang kagaw magadugang, amak mo gingamit na isuksok pa, galalakta sa dalan, portigid, wala disiplina. Bisan diin nga hilit-lihit diri sa Bacolod, maglabay ka, galap ka lang, ginapilak sa gadalan, bisan diin makita ang Christmas. Isa ka maposlanon ini, nga bagay para panagang kagaw, karon niya, ginapilak, bisan diin lang, ginpalapta naton ang kagaw. Amo nang aton na siplatan, dapat kung tani, mangin responsable makita. Labay ka, bisan diin lang, galapta mo, porte, ya ginapilak lang, wala proper disposal ano ni imbes nga mapunggan tani ang kagaw ginapadamo amak mo nga ginasuksok ka sa iba na pagkatapos isuksok ipilak na ting kagaw kun i-enjoy gid kun upod sa hangin ini disgrasya gi kita. So amo ning pinakalain nagabulig siya pero nagahalit man siya bangod sang batasan sang tao nga bisan diin niya lang ipilak ang face mask. So, kisa libog ang ulo ko, lagaw ka sa diin nga mga lugar sa Bacolod, galalapta lang mo, sigad sandalan. Ayan no ang nagakatabo lagi disiplina. Sa ato na lang ko tani, bla. Disiplinahon taman ang lawas ta. Ngayon nga pamilak naton, may dala na nga kagaw. Ang malayas na kung ang pangan sa kabataan. Kag kung nula ginasuksok lang nga pismas, kag mamudyo, tigadalan kag isuksok, nagdugang ang aton problema. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamatay kag nagaantos bangon sa
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Sang Aksyon Radio Bacolod bilang AM Radio of the Year sa 20th Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod Communication Society. Ang Aksyon Radio Bacolod ang nagpanguna batok sa dua ka mga iban pa nga finalist. Ang AM Radio of the Year Award sa sining nga tuig ang ginahatag sa AM radio station nga may pinakamaayo, epektibo, komprehensibo kag bantog nga radio station nga padayon nagapangalagad sa pihak sa ginapangatubang nga pandemya. Thank you, Gid. Angot sini, ihatag na sa inyo ang tingog sang aton sini mga kauturan sa Lasal kag sa aton station manager. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Ton Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN. And the winner for AM Radio of the Year is Aksyon Radio. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Salamat gid sa University of St. Lasal Bacolod Communication Society sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod. Salamat man kabilog nga probinsya. Salamat gid. Salamat sa pagsalig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time La City Ono. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako si Dr. Fea. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa... Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.